Level up patrol na! Level up patrol na! Mayor Jerry Treñas nagpadala sang sulat sa National Task Force Against COVID-19 kag Interagency Task Force nga nagahinyo nga hatagan prioridad ang mga local government employees para sa COVID-19 vaccine. Nagatrabaho sa Iloilo City Engineers Office si Manong Ruben. Ang iya assignment amo ang magpaminta sa mga lugar nga may vandalismo kag pagpaminta man sa mga lugar ilabi na sa mga bike lane. Kada adlaw, lain-lain nga tawo ang iya makasalamuha. Gani pabor siya nga magpabakuna kontra COVID-19. Paborito ko yung kiti, siyempre, para man sa ito nga kamayuan da. Para sa COVID, hindi ta malatnan da sa mga latian da. Kasubong man sini ang pananawan ni Manang Jocelyn nga empleyado sang building administrator. Una bes ng para may protection kay everyday nagkisalamuha ang mga employees sa different people nga nagakadto sa City Hall hindi kita kapakot kung career sila or hindi. At least may protection ang every employee nga may vaccine. Parang aware lang gid tapos at least kampante kita. Sinilangan Nobyembre 24, nagpadala sang sulat ang alkalde para sa chairperson sang National Task Force Against COVID-19, Chief Implementer sang National Action Plan Against COVID-19 kag Interagency Task Force. Ginhinyo sang alkalde nga mangin prioridad man sa COVID-19 vaccine among mga local government workers. Ginahulat pa kung ano ang mangin desisyon sang sini nga talatapan. Nahibaluan, madamo sadto sa mga empleyado sang Iloilo City Hall ang natapikan sang COVID-19. Ang local government workers naton are serving the city of Iloilo. May mga services kita nga hindi ta gusto ma-discontinue kung may mga outbreaks kita, no? And it is important that we do everything to protect the city government workers. Ang national government workers I have read somewhere nga i-take care man na sila sang national IATF kag ang aton ginalantaw kag ang families because we want also to create some bubble, no, nga ang workers upod na sa ilang families may vaccine. Sadto pa man ginanonsyar na sang alkalde nga pangitaan sang lokal nga panguluhan sang 200 million pesos nga pondo ang pagbakal sang bakuna kontra COVID-19 kag mga benepisyaryo sini ang mga City Hall employees kag ila immediate family. Jennifer Garcia Hernandez para sa Level Up Patrol. 600 ka mga vendors ang nakabaton sa tig 5,000 ka pesos bilang financial assistance. Makabig nga early Christmas gift para sa mga sidewalk vendor ang pagbaton sang bulig pinansyal gikan sa Department of Social Welfare and Development paagi sa lokal nga panguluhan. Isa si Nanay Dina sa kapin 600 ka benepisyaryo nga nakabaton sang pinansyal nga bulig halin sa Iloilo City Government. Aga pa siya nagpila agud makaambit man sang grasya. Kapin 30 na siya katuig nga nagabaligya sang mga RTW sa kilid sang dalan. Gani iya ginkalipay ang pagbaton sang ayuda. Bukod ako, nga bulig naman para sa amon, ma'am. Ay tungod nga ipangumpra na namon, dugang sa amon na kapitan. Nagpasalamat ko sa tanan na binagid kay Mayor. Ang distribusyon ginhiwat sa Freedom Grandstand. Nagumpisa ini sa Desyembre 1 kag mga manugbaligya sa distrito sang Arevalo, Mandurriao kag La Paz ang una nga nakabaton sang bulig pinansyal. Sa Desyembre 2, mga sidewalk vendor naman sa distrito sang City Proper kag Lapuz ang nakabaton sang ayuda. Kag subong nga Desyembre 3, distrito sang Haro. Buwas Desyembre 4, sa distrito sang Molo naman ang distribusyon. Ini na ang ikatatlo nga batch sang distribusyon. So amo ni sila ang mga vendors naton nga nadala sa demolition sa pag-road clearing sang syudad. Kaga amo ni sila ang aton nga target nga paghahatagan assistance. Sa pagbaton sang kwarta, makit-an ang yuhom kag kalipay sa mga sidewalk vendor. Para kay Jimmy Dorado, bisan pa paano makapian-pian ini kag dugang kapital sa ila negosyo.
Ang mga beneficiary sa mga sidewalk vendor, no, mga gini siya nga vendor, mga dugay-dugay nga mga vendor sa syudad ta. Amo ni siya nga may programa man ng city government nga livelihood. Amo ni nga nakabil ka ginapaslamatan namon. May pahanumdum naman ng alkalde sa mga benepisyaryo. We hope na ang ining assistance through the city government coming from DSWD, mausargin nila para sa additional income, capital nila sa ilang mga negosyo. Kabay pa nga, hindi lang nila pag-usaron sa mga frivolous nga mga spending, but mausar nila para sa ilang negosyo, para sa ining Pasko, may dugang-dungang sila nga income. Mensahe naman sa presidente sang asosasyon sa mga benepisyaryo. Sa tanan nga mga membro nga nakabaton sini sang cash assistance halin sa aton sa CSWD o kag halin man sa pagbulig kag promisa sa aton sa aton pinalangga nga mayor sa syudad, wala liwan ko di si Mayor J. Treñas. Tani magamit nyo ini sang maayo nga madugang-dugang nyo sa inyo baligya, at least ma-roll ninyo ini nga ma-roll para nga hatagan kag mapadako man kabay pagid galungan yun nga pinansyal nga ginatag sa aton gobyerno. Samtang ginapatigayon ng distribusyon, may compliance officer kag mga pulis sa lugar agud masigurado ang pag-obserba sang minimum health protocol. Dane Raffles para sa Level Up Patrol.